serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 4:56, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 58 minutos nakaligid sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salamat mayong hapon na naman. Action Reports After Edition inyo ka-aksyon na Marlon Herboya. Yari kita sa pizza 16 sa bulan sa Disyembre tuwig 2020. Amuining pizza kag bulan mag-aksyon nga hindi malipatan sa pila ka mga pareho ko nga media. Mga media sa Bacolod kag Negros Occidental. Bangod amo ini ang adlaw mag-aksyon kag bulan. Apang ang tuig sa tong 1999 sa December 16, 1999. Bot silingon sukat sa buhay ka 20 katuig sa buong December 16, 2020. In 1999, ari naman kita sa media the first year naton. Udat ang tuig na sa pagkasunod sa media. Sa December 16, 1999, Sara silintara sukat sa buhay ka 21 katuig sa bungad nga December 16, 2020. Sang matabo ang trahedya. Dumduman nyo na yan tong pag-aksidente bala sang Bacolod Media upod ang pila ka mga miyembro sang non-government organization NGO sa barangay Salong, sunad sang Kabankalan. Ining lugar niya maka-aksyon na ginluntaran sang trahedya kung aksidente. Nagaligad nga mga binulan sang wipa ang COVID-19. Balikan na mo ni kag nag-standby kami to. May paglain gid man ang lugar maka-aksyon. Turong dalan among gyapon. Nano ba lang natabo sang December 16, 1999 sa barangay Salong, sunad sang Kabangkalan ang aksidente nga nagpatay maka-aksyon sa Doha ka mga persona. Si Mr. De La Luna bala sa una. Ang mga media maka-aksyon naghalin sa isa ka interview sa isa ka mataas nga leader sang mga rebelde. Te ini sabong leader ni party list congressman na nisa. Amo tong ila sa ding tinutuyo nagapapauli na to sila maka-aksyon. Sirong ila sa ding sakyang salakyan nagabisyo bla. Nagabisyo turn turtle ang tawag sa remote nga lugar sang Salong. Ang ibang nga media maka-aksyon subong akon para kaupod dira sa may Capitol bilang beat reporter sa Kapitolyo Provincial, no? Ang ibang tiara pa naman nagawaragwag sa radyo, ang ibang nara pa naman sa telebisyon, kagara pa sa newspaper.
Amo tong isa sang pinakamaka silindi kag grabe nga aksidente na tabo sa mga katapo sa media sa nasalintana December 16, 1999 sa barangay Salong, Sunod sang Kabankalan. Isubong indi gyapon ni malipatan na kaaksyon gabanti ang mga nagkalapilasan nga media. Ang ila sa ring kapilasan naragid gyapon niya sa ila sa ring lawas, no? Kaya sa Butkon, ining tinahian bla. Samtang kakabuhi ba kaaksyon ti basta pagabot sa December 16, 1999, nakandumduman na nila. No, ang trahedya nga natabo sa may sunod sang Kabangkalan sa Barangay Salong. 5:02 Action Radio Philippine Standard Time sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ora kita sa bansang balita lokal, Dr. Chris Rongon ginkilala bilang isa sa 17 ka-outstanding Filipino volunteers sa pungsod sang Pilipinas. Samtang pagpatalang na naman mga tao nga wala sang opisyo kundi ang pagpanaptas ang sala kag wala sang kamaturan nga impormasyon. Sa simple nga tawag makaaksyon peke nga impormasyon. Angot sa ginatawag nga lockdown, may kang tanan sa COVID-19. Vice Mayor Familiaran nagklaro kag luya gitbal o ng publiko nga wala sang lockdown. Wala sang lockdown nga matabo sa Bacolod ha. Tuhay sa ginapanapta nga mensahe. Ang asaling sa nga busy alkalde. Wala sang balasihan, wala sa rason nga mag-lockdown ang Bacolod. Ang ipatuman lamang niya amuni. Dati, moratorium busalingon ang pagsuspender ang indianay pagbaton sa mga LSIs, locally stranded individuals. Halin sa Disyembre 21 sa mga tuig, Tubdob Enero 3 tuig 2021, amo na ya ang ipatuman sa Bacolod kag hindi lockdown. Mayara ganit kahapon na pamangkot sa aton hindi Bacolod. Sa iban nga lugar, iban nga sunod dere sa Negros Occidental, ako no may lockdown ban sa amo sa ring nga pizza, tinawgan ta mismo ang opisyal sang sunod, tinagasiling nga waay. Imakin mo yan. Amaning budlay sa mga tao, bla. Sa Bacolod, amula na ang implementar ha, moratorium mag-aksyon, waay sa matabo nga lockdown. Sa mga purog-purog, bla na. Nagpatarasak nga sahi sa mga tao. Aber pagpalahimunong kamo, uyat kamo sa dolo kon pala na. Pagpananom kamo kabuti para sa ulihi may kalihon kamo. Hindi kayang pagpalaptas ang sala nga balita nga way pag-ani makumpirmar kung tuod o kung hindi. Dayon kapalak-palak. Una sa balita, una sa aksyon. Ang epekto sa mga tao nga dasig magpati mga kaaksyon. Ang iba nagapanik niya, ang iba nagakakulbaan. Bangod mayara nga daw, nagakatruma na sa epekto sa kaghalit sa COVID-19. Naluoy man kamo. Untatin na ninyo ang ining sahi nga hilikoton. Bangod basi bumalik sa inyong gaba tikman kag marisibla. May paman pa nga mo kag dosmo. Kita nyo gid. Kasi kagton nyo balang siko nyo sa hinulsol haw. Kasi iha nyo gid kapalapta. Kay base sa ulihi kamo ang magliligid. La 5-5 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibasa nga balita sa bahin sang lokal. Pagsaylo sang Kapitolyo Provincial sa Talisay, halos aprobado na. Huwag ko kasaling nga final na rin ha. Halos aprobado na. Kung suyon, kung usuyon tandalagan sa istorya, halos madayon gid. Kung sa mga panapton pa maka-aksyon, jutay na lamang ang ukot-ukot nga dapat plansahon. Kag kung madayon, Babay Bacolod, Hilo Talisay. Una sa balita, una sa aksyon. Kag isa pa kung madayon, ay kung madayon base ang Bacolod, padula
sa pagkilala bilang capital city sang Negros Occidental. Dugay-dugay na gid man nga are nagapuyo ang provincial capital sa jurisdiction kag kontrol sang Bacolod. Kung makasaylo na sa Talisay ang Kapitolyo Provincial, pwede ini makapili sang bag-o nga capital city. Panimaho sang politika. Bisan pa nagapanindogan ang pila ka mga opisyal sa probinsya nga ang toyo sini lain kag wala yang angot sa politika. Pero damo sa mga tao mag-aksyon ang nagaduda. Labi na ang nagapamantay lang blasang hulag sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental. Amo na silang nagaduda. Base sa ulihim may masungaw gid lang nga si Simboryo. Kag mabalaan gid ko na nung pinakarason sinitanan. Ang unang rason kung ang probinsya ang pamatian makaaksyon. Kung nga ang hambalan ang pagsaylo sang Kapitolyo, ang numero 1 ang number 1. Amo ang tuman kagutok. Ang ginatawag nga congested gutok na katamo. Kung sa mga Tagalog ti masikip ang lugar nga ginatindugan sa Dalansang Katuslaw, North kag South Capitol. Tiga damo man na Bacolod nun gasiling nga normal lamang na nga sa isa ka highly urbanized city. Damo-damo sa nagatubok-tubok nga mga istruktura kay ginaengganyo gani mga investors nga magnegosyo diri sa Bacolod. Bot silingon ikit-ikit na daw sa mga tinapapa sa sulod sang latang sitwasyon sa mga istruktura. Kung sa mga lawas pa makaaksyon sang tao, daw hindi na makahulag sang maayo, daw hindi na makaginhawa sa maayo. Masikip ang palarkingan sa salakyan, problemado ang mga tao nagadagsa kag nagabaha. Ganiti una nga saylohon ang Kapitolyo sa mas matawhay nga lugar nga lapit sa airport sang Silay, kag lugar nga kung matukod ang building bag-o ka nagainaw-inaw ang istruktura. Tuod gid man ginalauman naton nga amo ning matabo dira sa area sang Provincial Capitol Building kay sa unahan na mag-aksyon das piyak blada kita ka ba sa mayara da sang anong panawag sana nga dako-dako nga heavy equipment bla na nagalabaw blada ga saka panaog ga libot ga tiyog nan may patukuron na nga isa ka commercial building. Pati ko daw pulo kapanalgan ang kataason sana, ti makin mo yan. Kung matapos-tapos na kamatukod na da, siyempre mabutang gina sila palarkingan, kagdag sa on-ina sa mga tao, kag ang patrapiko dira, laban-laban nga mangin problemado. Kaya mo nang rason maka-aksyon kung nga ang Kapitolyo malayas, masaylo na lang. Hindi man maglayas ang building Ang building ara nagyapon kuno hambal ni Governor Bong Lacson. Kanugon man nga idibulis mo na. Katahom pa sa building ginapintahan pa nga sa bong daho. Kita ka mo na ginapintahan pa na ginapatinluan. Di magambit na gihapon. Ako sure ko 101%. Damo-damo na sang pwede gamitan ng Provincial Capitol Building. Ang problema subong sa provincial government mag-action kay ang mga talatapan nila balasang department kag division niyo galapta-lapta na subong galapta-lapta ang Provincial Health Office ari diri sa may Benjamin Hall diri sa area balasang kilid na sang SSS. Ang OPA, ang Office of the Provincial Agriculture, sang nagliligad nga bulan, way pang COVID-19, ara na sa unahan talang spiak talang o, tamo ta na bala sa building na spiak na nato no, sa dalan Loksen na, kasi tingala ka mo nagligad nga ara na perming sa lakyan nga sa nga provincial government, kay dira temporaryo nga nag-opisina, ang OPA, sang ulihi maka-aksyon, nagsaylo sila, dito naman sa area sang aranata sa building balato sang mga Rojas.
Maiban pagid nga departamento damo mga kaaksyon nga nagapugtak-pugtak kay nga aman gindimulis kabay ang Provincial Administration Center nga building. Daw dira sa Piakman sang Provincial Capitol. Tekon mahuman ining bag-o nga Provincial Capitol dito si may circumferential access road bla pakadto sa Silay Airport sa Efehenio Lizares sa barangay Efehenio Lizares sa sudad sang Talisay. 25 hektarya malang kalaparonda duta na sang provincial government. Hindi lang provincial capital ang building at kuronda ang ipahamtang da makaaksyon. Angin one-stop shop service para sa gobyerno na ag pwede butangan sang mga regional nga talatapan sang gobyerno. Di magsiling kita one-stop shop mga kaaksyon, di ka na mabudlayan sa pagproseso sang mga papeles may angot sa panggobyerno, kay tabok-tabokon mo lang. No, lapit lang tinupaday lang na da ang mga talatapan departamento sang gobyerno kon matigayon. Sa 2021 kon magpaas-paas ni dula ining COVID-19 sigurado nga isa ini sang hatagan sang pagtutok sa ato sa nga provincial government ang pagsaylo sang Kapitolyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa nga balita sa bayan sang lokal, moratorium sa pagbaton. Gobyerno probinsal luyag ipabalo nga ang moratorium sa biyahe sa mga eroplano sa Bacolod Silay Airport sa December 24, 25 and 31, 2020 kag January 1, 2021 sa idalom sa Executive Order 2052 Series of 2020 inisyo sa November 30, 2020 ni Provincial Governor Bong Lacson ang para lamang sa mga commercial kag sweeper flights. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iban nga sahi sang biyahe way malakip. Ang Bacolod Silay Airport mangin bukas gyapon ag normal gyapon ang operasyon. Magluwas sa administrative offices. Sa saringgin palayag nga petsa. Samtang yari good news. Mga empleyado sa gobyerno provincial o kon Kapitolyo, tiba-tiba ang wallet kag tiba-tiba ang pulsa umpisa buwas nga adlaw. Bangod buwas Huwebes. Silang pwede na nga makabaton sang tig 5,000 pesos nga PEI. Performance Enhancement Incentives. Alaryos tarani, taga 5,000. Uniform. Magluwas na mag-action may CNA, Collective Negotiation Agreement Incentives. Kagin na ginatawag nga IBIS, Incentive Benefit for Exemplary Service. Ihatag naman ni mag-action sugod sa maabot nga Martes. Ang Martes bao December 22. Dako ini nga kantidad maka-aksyon ikumparar sa 5,000 pesos nga PEI. Pero kung ano kadako, mabalaan lamang ina. Kay si Governor Bong Lacson lang ang opisyal nga maga-anunsyo. Nagligad nga 2019 ang CNA bonus nga nabaton sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial 25,000 pesos. Tepiho maka-aksyon dagsaon naman isang damo nga bumalakal. Ang mga malls kag establishmento komersyal labi na ang Ayala ngaman. Arlas tabo Kapitol ang Ayala. Di kung may baklon ka bago ka lang kabaton sang CNA bonus nga butang tabi 25,000. May 5,000 ka pa nga PEI plus may ara pa gid nga IBIS mga ka-aksyon. Dikto ka pa masaylo sa iban. Dara lang sila matabok spiak Naglawas ka may pod ka nga bata nga minor ka daw hindi ko nakasulod na. Manang disbintaha sa ilang na. Ay iban ka pa sulod man basta istriktohon lang ang safety kag health protocol. Di tana ka mo paggasudlan sang customer nyo kung tuma naman kay striktong nyo sa na patuman.
nga minimum. Nga magsiling kita, may minimum, may maximum mo. Ang minimum, pag sok-sok face mask, face shield, mo wala na, social distancing, minimum na siya. Ang ining bonus maka-aksyon baw, subo ni galing niya. Subo ini sa mga empleyado, ini ginatawag nga GOB la, Job Order Employees. Ay hindi sila kwalipikados pagbaton sining sahi sa benepisyo ni ho. Amo na nga kada GO maka-aksyon, nagapakita gina sila dara sang mayo nila nga performance. Kaya nga dara ginabasihan, ginaobserbahan ang ila sa nga performance mo. Kung may makakita si ila nga okay ang ila sa performance, mapisan, way galigoy, bisan J-op lang. Tamo na sang ma-recommend sa ila nga mangin permanent o kung mangin regular employees sa ulihi. Pero mayara sang pulo paumpaw, portion, nga palayag maka-aksyon kaina si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Ay nagsiling siya nga hindi dapat magpangasubuan na yung mga GO. O nga tiway pa naman inisang final nga may aragin sila batunon. Pero nagapangita-ngita sa ibang nga pamagi, ang probinsya maka-aksyon para maihatag man sila. Anong ihatag? Way, pagalingin palayag ko na no. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal naman, linog tumayog sa rehiyon sang Sargent Kaina o kon Wednesday morning. Size 1. STL ba? 6.1. Magnitude nga kabaskogon, kolulbaan, kon pamatian. Pero siling sa nga Feebox maka-aksyon, wala nilang nalauman. Ang ginatawag nga tsunami, mas mayo-mayo ini maka-aksyon kaya basta gani mabaskog galinog. Ang ginakakolbaan dira is tsunami mo. Hindi man lahog nga size ang trahedya ining tsunami ni. Ang Feebox Chief nga si Renato Silidom nagsiling ang intensity. Ang kabaskogon sang tayog ganabat siya gana mo lamang intensity 5. Sa General Santos, hindi man ko na makatugas ang tsunami. Kung ano mo ini ang ginatawag nga intensity. Mas mayo nga tayog lang. Way lang ginbilin nga kahalitan. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, ari naman, pulis, tiniro patay sa Bataan. Asahin sa Balanga City Police Station, nagapadulong sa isa nga pag-duty sang bantayan sang wala makilala nga tawo nga sakay sa salakyan. Tiniro kaina sang aga si Police Staff Sergeant Frederick O'Connor. Bago lamang siya ma-assign sa Bataan, halin siya sa may Surigao City, mga 2 ka bulan pa lamang siya nga na-assign sa Bataan. Ang mga gunman sakay sa Toyota Avanza nagpalapit kag nagpugos pa sa siring pulis maka-aksyon, wagid maka-preparar ang pulis ho. Alas 6 kayo na sa aga, naaway sa makapreparar man ang ginamit sang tagpatay, simple malang armas. M16 Armalite. Una sa balita, una sa aksyon. 519 Action Radio Philippine Standard Time. Himol suhanta ang sitwasyon sa ato sa sunod labi ng traffic report. Observation sa ato sa patrol sa palibot-libot sang syudad with Action Eden Abuso. Action Eden, mayong hapon biskabin. May nga po Action Mark, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, kung may nagabaligya sang pasensya subong Action Mar, damo gid ang mabakal kay amo gid subong ang kinahanglan, especially nga Action Mar no hapon na di pauli na sang iban kadamo sang mga salakyan nga sinumbali lang Action Mar sa mga dalanon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Kagado ha? May aragan man gabaligya sa pasensya? May Action Mar, may bakal ka. Ano na dilipid, kinilo, o nano, inatado. Sinako ni Action Mar. Sinako nga pasensya. Baw ka na damo. Mahal man guro. Di ka mahal mas na. Hindi Para si mo may discount Action Mar. May discount. Sale. Baw. Kahit Christmas subong damo sale Action Mar. Nasta pasensya gina sale Oo, kay para amo nang kinahanglan subong sang tawo, especially Action Mar, may tanan nga bonuses ara, tanan nga 13th month ara. And notice nato Action Mar, tanan nga mall subong sa palibot sa syudad sa Bacolod, outside Bacolod, I believe man nga kadamo with Action Mar sang nagalinya. Umpisa naman ang pagbakal sa aton sini mga kauturan sa ilang mga kinahanglanon sa pag-abot sang Paskwa. Kahit
mas nami gid Action Mar mo na hambal nila bala kung may kwarta ka lang amat-amaton mo na lang bakal ang imo sini nga mga kinanglanon para hindi ka na maghulat sang adlaw gid sang Pasko nga kung amo na nga adlaw Action Mar ang pagpamakal mo ti do kabudlay do kalaba gid sang linya pero ti subong Action Mar amo man nagaling ginapaminsar sang iban. That's why nga nagatabuay kamo didto no, especially sa mga groceries Action Mar, sa mga department store kunin mahimo makabakal sa mga regalo. Kay ti bisan may COVID-19 pandemic Action Mar ara sa gihapon ng Pasko ay minagid niya mapunggan. Kay ti may ara sa gihapon sang 13th month kay iban nga bonuses man ng mga empleyado. Kay ti syempre lain gid Action Mar basta may ara kagid sang mabaton sinaman nga adlaw sang Pasko. Hindi man sila Action Mar material things tanan kundi ara man ang spread the love kumaga Action Mar ang understanding kaga ti sa tanan nga tion dapat magpinalanggaanay kag mag-insendihanay linggit kita tanan. Di ba Action Mar? Perfect. Ara naman ang perfect. Pero anyways, Action Mar, nakalabay kita wala sa bahin sang Ceres Terminal diri sa North kag sa Sambok Terminal. Ara sa gihapon ang ginapatuman ang hand washing antes magsulod gid mismo sa terminal kag magsaka man sa mga bus Action Mar no. Ginapatuman sa gihapon ang minimum health standard nga kinahanglan kangay sa pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, pagpabilin sang social distancing nga ginatawag Action Mar kay ti sa gihapon amo ilang ina ang makabulig sa aton nakita nga solusyon sang aton sini nga mga health authorities sang aton nga mga LGUs nga makabulig agud mapahagan-hagan kag amat-amat nagkabay Action Mar madula ining COVID-19 pandemic diri sa aton sa bug-os na lang Action Mar kalibutan kay ti sa gihapon nagahulat kita sa gihapon sang ginatawag nga vaccine sang ma-approve Action Mar sang aton sini nga mga health authorities. Pero kung na-notice mo Action Mar base man sa aton nga makita sa balita sa national, international, may mga pila na kapungsod nga nag-umpisa naman sa pag-acquire, pagbakal Action Mar sang ila sang mga vaccines nga naaprubahan naman sang ila mismo nga mga local authorities man dito Action Mar. Sa gihapon lauman gid ang mabugat nga trapiko Action Mar sa Dalan Lacson, Dalan Araneta Action Mar no diri man sa bahin sang Burgos, Lapos na Lopesina. Dito man Action Mar sa Dalan Takuling, Alihis Road do din ka magkadto subong ara gid ang traffic especially sa sining mga inora. Subo Action Mar ang mga simbahan nagamat-amat nagutok bangod nga kabalo kita may ara sang simbang gabi nga ginatawag Action Mar nga anticipated mass kumbaga ang aton sini nga mga diocese nga gini Action Mar 5:15 sinihapon diri sakop sa Diocese of Bacolod mag-umpisa ang anticipated mass kag karon sa kagahon ikaduhang adlaw sang ginatawag Action Mar nga Misa de Gallo. Kay that's why since December 16 kaina gin-adjust sang LGU sa siyudad sang Bacolod ang curfew hour man para Action Mar sa benefit man sang mga sumilimba kay ti ang Misa de Gallo alas 3:30 ang isa ka misa kag may ara Action Mar sang alas 5 nga misa man. That's why pag pahalong lang sang aton sini mga kapulisan nga sa tanan nga oras mangin mabinantayon gid especially Action Mar ang mga pamilya bala nga magapadulong sa simbahan hindi gid kuno pagpabayan ang tagsa ka mga puloy-an bangod nga basi sila lang ang ginabantayan man sang mga kawatan. Sa aton mga ka-aksyon sa liwat no halong-halong lagi sa tanan nga oras sa gihapon pagsuksok sang face mask, face shield kag pagpabilin man sang social distancing. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox mag-DTX 500 sa kada Vision Report halin sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Maya.
Alright, sa live stream, si Homa Lumina, good afternoon. Si LM Muhar, Merry Christmas Action Radio, Merry Christmas mana. Rose Guevara, Merry Christmas Sambalya, Alex R. Monteza, maayong hapon. Party on, bring it on, hambal ni Alex. Si B. John Peregrino, I'm watching. Jocelyn Aresivita, Olak, good afternoon, Action Marlon. Si Jenny Lynn, mayang hapon, Sir Marlon. Yvonne Bueser, good afternoon. Dan sharing kag nagapamati biskan ga work. Salamat Yvonne. Alex Amortesa. Si Ili Escalera, mayong hapon na Sir Marlon. Monitor gate kami din ni Nang Mary Alapan, kagasawa ko. Charity Saramilo Tagob, Borok Matahom. Keep safe always. Veronica Santillan, Manukan, mayong hapon. Veronica Santillan, okay. Santos Indrada Jr., good PM ka monitor kami di sa Isabela. Melvin Peña Fiel, aksama monitor always dari sa Makati. Dino Alec, good afternoon. Tamyaw Coromel Jomar Munoz, monitor gid sila, hinigaran. Marivin Tamayo, Villanueva, mayong hapon Action Marlon. Jolie Militado Patrimonio, good afternoon, Sir Marlon. Ang flight pa Manila, continue lang, bisan ang Bacolod. Hindi magbaton LSI. Thank you for your answer. Basta may moratorium, di gid pwede. Kaya ang moratorium mag-action, damo-damo na sang moratorium gin-approve. Nagalain-lain nga pizza o galing sa nagalain-lain naman nga mga local government units. Ang Bacolod niya, ang moratorium sa pagbaton sa LSI, December 24, 25, 31 kag January 1. Amo na apat ka moratorium, no? Ay Jolie Militado Patrimonio. LSI from Cebu and Manila. Sa mo nang kapit sa hindi gid pwede kabaton, no? December 24, 25, 31 kag January 1. Si Ima Alquala Kelstrom, good afternoon Action Marlon, watching live from Sweden. Advance Merry Christmas, stay safe and God bless. Jeneline, kapamati kami di sa Barangay Mansablay, Isabela, Negros Oriental, Tamyaw Langko, Family Saruna. Action Mar, salamat. Jen Owis, sir. Action Marlon, present happy birthday kay Dennis Richard Timor Roma, ang presidente sang Energy Fans Club, thanks. Mark Anthony Villar Asilan, wala voice. Okay na. No? Okay na ang ato sa audio. Kay may time gina kay Mark Anthony may time na sa nga ginahugod sa nga ginamute, no? Kay may portion nga hindi pwede, no, sa Facebook Live. Thank you. Christian Roa, mayong hapon sa Marlon. Martin Aliling, good afternoon po. Si Ako Maldita, Merry Christmas. Sir Nav, Jenny Muhilio Galabasa, Great Lang Family Galabasa, Muhilio Roda, sa sitio Kabadbaran, Barangay Santol, Binalbagan. Torrento HL Pavillar, hello Bacolod, Hambalya. Cory Bedaha, good afternoon, watching from Kuwait. Si Enel Lim Mayagma Asuncion, good afternoon, thank you so much. Iban, balikan tanaman, dugay-dugay.
ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita ka mo balasang antioxidant Las 5:34, hibalon tara detalis ang balita halin sa Bacolod City Hall. Si Dr. Chris Sorongon, isa sa mga outstanding Filipino volunteers sa bugos nga Pilipinas, no? So bugal man isang sunod sa Bacolod. Action Radio City Hall Report. Report with Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please come in. Action Margin, kilala ang isa ka doktor nga nagahatag sa karon sang libre nga serbisyo sa Bacolod Emergency Operations Center kon na Bacolod EOC sa ginapatigayon nga recognition sa National Economic Development Authority o kon NEDA dito sa may Cabuyao, Laguna, subong adlaw Miyerkules. Action Mar. Si Dr. Chris Sorongon, isa ini sa mga volunteers sa Bacolod EOC, ang isa sa 17 tanan ka mga outstanding volunteers sang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas subong year 2020. Action Marso kaina via virtual ang pagtambong ni Dr. Chris. Upod man ang mga personnel kag mga miyembro sang Bacolod EOC. Action Mara ginpahayag diri ni Dr. Chris Sorongon nga diri sa may Region 6 or Western Visayas may 19 tanan ka mga outstanding volunteers diri sa Region 6. Lakip man sanday Dr. Hector Gayaras Jr., John Dave Duanyas kag Dr. Michael Thomas Salvador diri sa may syudad sa Bacolod. Pero sa 19 sa election mar diri sa may Region 6 siya ang nangin representative sang region nga ginapadala ditong yang application sa may national level. So kayo sang aga ginatagay ni siya sang pagkilala action mar nangin basihan diri ang ilang trabaho bilang volunteer doctor karon nga may asang ginapangatubang nga COVID-19 pandemic. Action mar para kay Dr. Chris, siya lamang ang representative sang Bacolod bangod ini nga pagkilala ang para sa mga tao sa likod sining operation sang Bacolod EOC kag kaangay Mania nga mga volunteer. Pamataton si Dr. Chris Sorongon. Naka-initiated sa NEDA, so they had this regional search for outstanding COVID-19 volunteer. Mm-hmm. So there is a region, we were 19, and then I was the one chosen to represent Region 6 for the national awarding. Mm-hmm. So subong ang national awarding in conduct sa Cabuyao, Laguna. So I'm the one chosen to represent Region 6. Oo, and meaning nagdaog ka gid national. Bali isa ko sa national awardees, yes. Oo, national pila ang ginawardan Doc all over the Philippines. Daw 17 kami kabilog. Oo, pero sa region 17. Sa Region 6 Sa Region 6, 19 kami nga regional awardees. Pero ako ang nag-represent sa region. Oo. Bali Doc, ano ang basis ng sining May may criteria sila. Like for example, volunteer hours, ang mga community participation, ang mga organization, tapos anong mga nature ng volunteer work mo. So may criteria sila ginhatag which ang City of Bacolod filled up, and then they were the ones who nominated us. Actually, na-nominate sa aton is si Dr. Hector Gayares Jr., si
si John Dave Dueñas, at si Dr. Michael Salvador. Okay, I see. Mga awardees sila pero sa regional level. Award, dito sila sa regional, yes. Okay, I see. So ano ning feeling, Doc, nga ma-recognize as one of the outstanding volunteers sa Philippines? At yung mo, this award is, actually, nag-represent lang ko sa nila, yung award ini goes to the men and women of the Emergency Operations Center. No? Okay. So, since ang ako na ginanapisan, ang Bacolod City EOC, so Mga portion din lamang sa aton sining pakigangot kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Kung madumduman sa mga previous naton nga report no kag press con, ini silang apat action mar, si John Dave Dueñas, si Dr. Hector Guerres Jr., si Dr. Chris, ag si Dr. Thomas Salvador. Amoy ni sila ang naghatag libre serbisyo sa sining mga insights sa Bacolod EOC nga wala sang may ginabaton sa LGU sang syudad sang Bacolod. Update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Las 5:39, salamat sa report ni Action na Dale Salazar. Sa mga mahilig bilang not si buena items, pero nag-upod man saka ang siling labuyo o kon ginatawag nga kotitot. Sang una 450 pesos ang kilo. Subong ang kilo to makakson 850, nalapit na sa klibo. Mananom na lang ta kotitot magamon ni. Una sa balita, una sa aksyon. Kilo 850. Te ang ginahimo to makaaksyon sang mga negosyante, labi na gid sang mga nagaplastar sang kararuton kag utanon, gapulaw sila yapang ripak, no? Isa ka plastic, 6 kabilog nga kotitot, 20 pesos. Bot silingon mag-aksyon, 3.20 ang presyo sa sang kotitot. Tidiri sa aton sa Bacolod, bantayan taba si sumunod man. Sa bagay, ang siling labuyo diri sa aton makakson, apos lang patubuon mo. Di ba? Apos lang patubuon. Pero mayara giyata, mayara tiyempo makakson, nga nagadoble gini ang presyos ni. Ang kada kilos ni. Iwakin mo yan, 30, 6 kilog, 20. Kaya pinakabarato, guro na nga baligya, 10 pesos, 3 bilog. Pero ang kilo makakson, 850. Una sa balita, una sa aksyon. Kira siling magka-aksyon nga damo ni sang benepisyong ginatawag nga siling labuyo. Small chili pepper. Kag masimiman ginagamit isang mga naganegosyo sang pagkaon diri sa Negros kag syudad sa Bacolod. Pero tekon mag-amon ni ang presyo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Daw dulaan gana guro ni mga negosyante nga magamit sang kotitot sa ila sa kinaluto nga mga pagkaon. Mayara guro nga mayara nagakaon nga mangita gid kotitot mo. Ti tag 30. Ina konsundo nilang presyo dito sa Luzon kag Metro Manila, sa bagay lain man to yang presyo to. Pero mo na siling ko base sumunod dere sa may surad sa Bacolod kabay pa hindi lang. 542 Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga high blood, sa mga
Kanta ba na ito sa nga patrol pagkatapos kid lamang sang mga ini. Okay, balikan taman ang ato sining gamanitor sa live stream. Si Jenny. Okay. Dari kita kay si Endelim Bayagma Asuncion. Shout out lang ko sa duwa ko ka bata sa Kabangkalan kay Yvonne kag Jan Bell sa Dangkalan sa family ni Boyat. Salamat Endelim Mayagma Asuncion. Wala tingog ko no. May person gina no nga gina-mute no kay hindi pwede mapabati sa Facebook Live. Okay? Stephanie SML Reyes, good afternoon. Elizabeth Malaka Gamala, avid listeners, especially to Malaka family, stay safe. God bless and more powers to ARB. Thank you so much.
new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Ang pag-maintain sang healthy levels sang vitamin D nagabuli gini sa pagpapag-on sang ato sining immune system. Ita ni Action Eden Aboso sa ato sa nga pagpangalagad ang iban nga balita nga di ta manabutan tutok karon sa Action Farming Line with Action Art Tayhopon. Yari nang balik nga report sa patrol
with Action Eden na boss. Action Eden sa report please kami. Action Mar, arestado ang isa ka 35 anyos na lalaki matapos din serbihan sa warrant of arrest. Sa kaso naman may kaungtanan sa paghupot kag pagbaligya sa illegal nga droga. Las 2:15 sang hapon sa San Juan Street, Barangay 12, Syudad sang Bacolod. Ang arestado ng kilala kay Jomer Hundos alias Bordeg, 35 anyos ang edad, kag residente sang Purok Pinas, Malalusan, Barangay 2 sa Amuman nga syudad. Ang nakuha ini nga persona action Mar ang mahimo mga tubang sang kaso nga paglapas sang RA 9165 kag may penalidad nga pagkapreso sang 6 ka bulan kag 1 ka adlaw kag magabayad sang penalidad nga 10,000 ka pesos. Ang suspetsado ang priso karon sa custodial facility sang police station number 1. Sa ato naman nga mga ka-aksyon sa sining nga panahon importante man Ida na Boso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Hoy, sa mga nagaproblema naman sa ginabat ga-monitor siya dara sa may Bikutan, Taguig City, Ninfa Magallanes, si Aaron Tago Nera, ara sa kuno sa may farm sa Argao, Cebu. Si Toto Bea Jonathan, good afternoon. Joel Lagura, watching from Busan, Korea. Pinakabag-o kag pinaka-effective nga herbal supplement ang ining ever Balita Evening Edition with Action Day Salazar, kag-aksyonan defensor. Ako naman aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio.